komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Mga salamat mga ka-aksyon for making us number one. Aksyon Radio Bacolod, number one. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon na Radio Philippine Standard Time, 44 minutos, nakaligad sa tak ng alas 9. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat, hagip, lahat nakalap na. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Las 9:46 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Maayong gabi na naman Bacolod kag Pilipinas. Sa kadumalabutan sang signal sa Diwa Easy Action Radio Bacolod. Welcome na naman sa isa ka presentation sa inyo sa nga palatuntunan. Action Night Patrol. Sa masabi nagatalos kita sa sering nga palatuntunan. Kada Martes alas 9:30 sang aga hasta alas 11 sang tuwang gabi. Pero subong Lunes pa lamang. Temprano pa kita nga nagkatalos mga ka-aksyon. Tub-tub was, tub-tub Miyerkules. Langod sa hindi mapaiway nga sitwasyon. Kaya subong ginapatigayon sa regular nga anchorman aksyon Eric Magbanwa. Sa sunod pang adlaw ninyo sa mabatian. Sa sering nga palatuntunan. May pila ka mga hindi ilanggid mapaiway nga sitwasyon subong. Basta sa ngalan sa nga serbisyo publiko, yari kita handa nga magserbisyo. Mainit pa na kung mabugnaw ang tiyempo. Basta serbisyo publiko. Kagabulig sa mga dapat bululigan, no problemo. Ang inyo ka-aksyon-aksyon na Marlon Hedovaya. Damo-damo sa mga balita nga Benurahog humalan kayo na sa aga, sa odto sa hapon. Kag ang pinakadako nga balita sa mga gabi mga ka-aksyon.
Sa mga gabi, natayog ang Negros Occidental, pati ang mga bakulod nun sa isa na naman ka krimen nga naggaluntad. Krimen na nga pagtiro nga nagbiktima sa isa ka kilala nga personalidad. Sa Negros Occidental, partikularmente sa syudad sang San Carlos. Isa ini sa mga personang malapit sa mga opisyal sang gobyerno. Ining krimen nga pagtiro sa una pinakaginasaligan, amo gini sa unang pinakaginasaligan nga tawo nga persona ni Anay First District Congressman Jules Ledesma dara sa maya unang distrito mga kaaksyon. Dako ang naging papel niya sa pagpalakat. Hindi lamang sa San Carlos kundi sa Bogos nga una nga distrito. Kag subonti naga-serve ini siya bilang isa sa mga consultant ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Pagpungko ni Governor Bong Lacson hire ini sa ginkuha ini siya bilang isa sa mga consultant como sa bahin sa probinsya nga level. Timayari ini siya kaugalingon ang opisina man dara sa mga Kapitolyo Provincial. Namo man ang ato sa kada adlaw ginakadtuan bilang beat reporter sa Provincial Capitol. Ang ginawiyatan niya sa makaaksyon, hindi basta-basta nga posisyon, isa sang pinakasako, isa sang pinakadamo trabaho nga departamento. Masubo-subo man yung makaaksyon para sa iya mga abyani, kaya sa mga kakilala, partikular sa taga-syudad sa San Carlos, ang ngalan nga si Marton Cui. Si Sir Marton Cui. Kaya ako kung mag-communicate ko ni siya, mag-istorya na kami dira sa may Kapitolyo. Kaya tawagi ko siya sa ding Sir, si Sir Marton Cui. Bisan sinong opisyal sa Negros Occidental, pati sa bakulod mga kaaksyon, nakakilala ni kay Sir Marton Cui. Pero sa mga gabi sa nasiling tara, hindi kupan sa kasabo ang San Carlos, kag Negros Occidental, partikular sa mga kilala niya, matapos nga siya ang ginlutang, tiro, sagwa sang iya sa ni Masami, nga ginatiniran ng opisina, man taga-syudad sa San Carlos, sabo. Ginatabog-tabog kailan ng San Carlos kag Provincial Capitol. Sa mga makaaksyon dito siya sa mga syudad sa San Carlos, sa yesterday nga opisina. Harap na siya sa gwa sang yesterday nga opisina man gabi na. Kung kaisa si Sir Marton bisan gabi na kung nagwa ni sa ganito ang gabi sa yesterday nga opisina mo. Nagon man sa nga tuman kadamo nga helikoton. Sa mga gabi mga kaaksyon, mga poco mas o menos siguro mga alas 8 ako na alas 7 or lampuwas alas 8. Nagapagwa na siya sa yesterday nga opisina, manog sakay kung tani si yesterday privado nga salakyan. Kag ginasiling nga manog pauli na sa yesterday nga puluyan. Sang inisa ang tinero, sang wala pa may baluan nga kanamuon sang mga persona, isa ka tawo, dua ka tawo, tatlo ka tawo, wala pa may baluan mga kaaksyon. Ang mga personal, mga miyembro sang Scene of the Crime Operatives o kon SOCO nag-umpisa na sa mga patagayon sang on-site investigation. Ang inisal nga information nga nabato naton ang igo niya sa mga kaaksyon ti ari sa may area sang dughan. Initial pala na nga investigation naton isigidagin dalaman na ning si Sir Marton Cui sa emergency room sa San Carlos City Hospital. Natin prano pa mga kaaksyon na istorya sa aksyon na Radyo Bacolod galing hindi lang luyag layag anay sa publiko on air si San Carlos City Mayor Renato Rindigostilo na among ginasiling unang opisyal na nakaabot gid sa crime scene kag nakadidiktaman dito sa area sa San Carlos City Hospital. Subuman nga gabi na istorya taman ang manghod ni Marton Cui. Man ang manghod nga si Mark Cui, nakaagi man ni mga kaaksyon presidente mo sang Association of Barangay Captains ABC bla, ti automatic board member ini siya.
So nagpungko siya bilang board member kag masamiman nga padulong dara sa may gatambong sa session manis ang sanggo ni ang panlalawigan dara sa may provincial capitol building. Isang ara board member ining si Mark Cui Macaction nga manghod ni Martin Cui. Pero may kami istoryahanay mga mayad nga taon na istoryahon, no? Kinatawgan ko mga ka-aksyon si former board member Mark Cui, taga-subong tinaga-serbi naman siya bilang konsihal sa nga San Carlos City. Nagka-istoryahanay kami nga duwa sa cellphone o communication lamang, pero nag-ayo man siya saton nga hindi lang sanay makahambal sa publiko, no? Hindi na sa makapalawig hambal kay ara pa sila sa bahin sang San Carlos City Hospital. Balikan tani siya dugay basi kon makayo taliwata. It's either sa kay San Carlos City Mayor Rene Gustelo or si Governor Bong Lacson na kaakson o kon si Konsihal Mark Cui. Naintindihan tani no ang kinabatsyag subong sang hindi lamang pamilya kundi mga suod nga abyan makakakilala ni Martin Cui nga mga opisyal natong sa gobyerno. Kamo na masubo-subo mga ka-aksyon sa mga late tuners naton. Si Martin Cui natiruhan sa San Carlos City sa mga gabi ara sa bahin sang hospital sa San Carlos. May pila naman ka mapatagas ng opisyal dire sa Negros Occidental. Alabi na si Governor Bong Lacson tilaban-laban na ka-aksyon ara man nagkadto sa lugar. I-check talaga ang kumpirmahon tarugay-dugay kung ba nagkadto si ato sa gobernador. Dira sa area sang San Carlos, partikular sa Gindalan nga hospital. Ang San Carlos City makakson amoning lugar. Amoning lugar gid ni Governor Bong Lacson kabati nagkaagiman ang mayor mo. Nagkaagiman mayor kabay si Eugenio Bong Lacson. Inisal pa lamang ang report kanya nabatian diri una sa Action Radyo Bacolod kay na with Action Brian Morden sa Action Farming Line. Pero damo-damo sa mga impormasyon subong ang nagasulod diri sa aton sa nga communication ho. Ang ibang gani ho, hindi ko na mabasahan, di kaya napuno na sang mga messages kag mensahe, communication ng ato sa ring cellphone. Pero sige lang, ginahawidan ko ni, gina-take note ko ni, pero may mga information nga nagasulod diri sa aton. Kaya pala pasensya lang gid nga hindi tani pwede mapalayag sa publiko mga ka-aksyon kabanti ang makakompirmar kung ano gid ang kahintangan na sitwasyon ni Sir Martin Cui ang ato sa mga otoridad o mga opisyal nato sa gobyerno. Ang mga nagretinguan naton subong kaya mati insidihan naman sila gaayo man sila sa aton mo akon pwede gaan sila na isang ligwa gaan sila sa panahon, tiyempo, no? Labi na gid ang ato sa hepe no? Sa San Carlos City PNP ang mga investigador sa San Carlos City PNP. Mga mo nga kaso, mga ka-aksyon, kung kaysa mayara sang senaryo, mayara sang hugadang hindi gid man anay pwede mo no madisturbo ang ato sa mga otoridad o ato sa mga opisyal sang gobyerno. Pero mayara na information na kagasulod diri sa ato na. Amo na nga sa mga nagapanapod diri sa information, salamat gid. Pero may ibang diri nga hindi tagid pwede mapalayag anay, no? Sige na hulata ng confirmation mismo sa aton sa otoridad. Action Radio Philippine Standard Time las 9:57. Tutok lang gid diri sa Action Radio Bacolod kay nga aman on special assignment subong. Ang ato sa mga action unit reporters, ang ato sa patrol ara na amat-amat na dugay-dugay siguro ara na abot na sila dara sa may area sang San Carlos City. So grabe kuno ang nagbiraho ang nagtirada gid no may sulod ring information sa aton akon mag-amo ning plastada maka-action planado gid mag-amo plastada Ang ato sa nga patrol with Action Brian Morden, Action John Diaz, Action Nixon Tahom. Ara na malapit na lamang mag-action sa may San Carlos City. Para nga idulong sa inyo ang intuto nga pagpresentar sa saring
Ginakabig naton pinakadako nga krimen naman nga nagluntad diri sa Negros Occidental. Amo ning insidente nga sigurado magalikop. Hindi kayo magurumalikupan ng balita angkot sa COVID-19. Ang COVID-19 ara gyapon ni. Pero sa residente na basta gani kilalang personalidad. Sigurado nga magatatag gina sa pangulong din nila or headline sa pamantalaan, periodiko, radio o kon television. On special assignment sa nasidente na sa Patrol Action Brian Morden, Action John Diaz, Action Tahom, right from where the action is sa San Carlos City, Dugay-Dugay. Salamat sa ato sa mga nagaboritor sa ato sa live stream. Sa malapit 300 ka mga nagaboritor sa ato sa ang tawag to ni sila kaysa live streamer. No? Correct man na, Action El Rey, mga live streamers. Hindi lang. Streamers. Mga monitor lang sa live stream. No? Tingwaan talang karon nga magkwara. Isa-isa. Kamo acknowledge sa ato sa nga pagpangalagad. Ay man, hasta pagkita alas 11. Ang ato sa nahulat mga ka-aksyon ining pagplastar naton sa balita. Ay kantara sa pagtiro sa isa kakinilang personalidad. Marton Cue. Namo na sang ginuyatan nga posisyon sa gobyerno si Marton Cue. Although sa ako sa nga pagkilala, why pa ni siya kaagi. No, opisyal sa gobyerno, why sa kaagi board member, why man sa kaagi congressman, why man sa kaagi mayor, vice mayor, konsihal. Kundi nagserbisyo lang gid saya sa gobyerno, kag nagaserbisyo sa opisyal sa gobyerno, sa administrasyon sang opisyal sa gobyerno. Tayo subong nagaserbi ni siya consultant sa administration ni Governor Bong Lacson. Dangin executive assistant ni sa for political affairs ni former Congressman Jules Ledesma. Aid gini siya ni former Congressman Jules Ledesma IV since sang 2015 na nag-uyat ni sa executive assistant for political affairs ni Ledesma. Pagkasunod na lang sang 2019, tagin siyang ginkuha bilang consultant ni Governor Bong Lacson for hospital operations. Grabe subong kasako, grabe subong kadako sa papel sang operation ng hospital diri sa Negros Occidental. Amo-amo ni sila ni former Congressman Albi Benitez. Man si Benitez gin-hire man ni Governor Bong Lacson, consultant naman niya si Benitez sa economic affairs. May-ari na sila ginpirmahan consultancy agreements. Ang tawag sila sa ila mga ka-aksyon is ang serbisyo nila inang ginatawag lang nga pro bono. Why na sila kakuha sa ila sa nga sweldo. Pero hindi pwedeng why kasang agreements, why kasang consultancy agreements nga permahan. Di ko mayara sa ginapirmahan nga consultancy agreements, dapat mayara kada iya batunon kada bulan. Sabi nyo kung bilang ginabaton noon na day Benitez hagkwine sa ila sa ginapirmahan pesos kada bulan. Hindi pwede ba zero, dapat mayara agad. Kaya mo nang tutuon nga paghatag nila serbisyo sa administrasyon ni Governor Bong Lacson. Alas 10:02 Action Radio Philippine Standard Time. Sa Patrol Action Oliver Leula ko na kay Action dyan ko base mayara sa sang information o samtang gabiyahe sila okay lang sa iya. Oy, by the way sa balita nasyonal mga ka-action although ngati bisan damo sang damo naman sa mga tao sa balita nasyonal niya although ngati damo naman sa mga tao nga nagsiling daw nataka na sila kung maghalak pamati bla. Sang sa nga natawag nga talk to the nation ni Presidente Rodrigo Duterte. Duterte galing ka Presidente ni saya lang man siya mag-ipos. Kaya nagliga to nag-ipos siya sulod sang pila ka semana to 2 semana. Ginisyuhan man sa pinangita man sa damo naman sa nagpamangkot din ng Presidente. Ti subong mayara siya mga ka-aksyon
sa ang ginatawag nga weekly public address. Na may weekly public address siya, iban galing gamuno kung kaysa ang mga palayag sa presidente daw ay nakuno nga sentro sa COVID-19. Way nagasentro sa COVID-19 kag kung makaumpisa gani sa birada sa miyembro sa oposisyon o isa dara na lang nagasentro. Abi nyo kung papolitikang paghahambalan si Presidente Rodrigo Duterte mga kaaksyon, may giningadlan to ini-base sa statement sa iya sa spokesperson na si Harry Roque na kung hindi ko magdalagan si Inday Sara Duterte bilang presidente kandidato sa administration, may 3 kangalan nga ginapilian nila. Number 1, si Manila Mayor Isko Moreno, si Yorme. Si Yorme. Ikadua, si Bongbong Marcos. Timo Bongbong Marcos tunog yung mangalan niya. May damo kasiling sarang na ni Bongbong Marcos magpresidente, pwede masama kandidato bilang vice presidente. Ay gusto niya pamatudaan nga daog siya kuno kay Vice President Lini Robredo. Ikatatlo, ara ang ngalan ni Manny Pacquiao. Amo man ng 3 kuno porte antes nila ipalayag dapat pangitao nilang ngalan nga pinaka mayara sang ginatawag bilang dako tsansa magdaog. Tisinong pinakasikat ngalan dahaw. 4 na sila pinakasikat na sila ngalan. Pero ang pinakasikat gaya nga ngalan sino? Manny Pacquiao eh. Iban nga nasyon lang tawato bala ko kilala kay Sara Duterte. Way kilala. Ay iban nga bata to ya sa desierto, desierto. Sa lugar nga gamay-gamay lang nga pungsod, kakilala kay Manny Pacquiao. Sa 4 niya giningadlan ni Presidente Duterte mga kakso. Ako gapati kung hindi di mapilian ang isa bilang presidente nga kandidato. Ang isa mapilian gini bilang vice presidente daw. Amo ning 4 niyo. Sige subong hog palayag si Presidente Rodrigo Duterte sa iya sa nga weekly public address pagi sa PTV4 mga kaaksyon sa oras nga alas 10:05 may posibilidad nga malabutan ko alas 12 daw. Oo, way na natuyong presidente ya. Amalan isang presidente nga naga-press conference ta tungang gabi mo si Presidente Rodrigo Duterte. Sa ato sa nga mga kaaksyon nga temprano pa nga puli kay kapate nga kuno may curfew. Ang sunod sa Bacolod ang curfew say magyapon ang umpisa alas 11 gyapon. Ano kadamo gyapon ya sa mga kaaksyon ta. Kay nagani na muno ko na sa Action Farming Line. Kay na nagbakal ko na bala sa area sa Barangay 18 ho. Man nagakaray da mga inasal damo to kay tinumpok-tumpok may grupo to nga naglantaw sang oras ang isa. Nagasiling dugay pa na, sir. Aluto, sir. Ay nga man. Ay, korupyon na lasot. So. Ay, dali man ko, abi mo, daw palapitan ko sila nga grupo ang hambalon nga ang korupyon sa Bacolod. Alas 11 pa. Waya magiho. Waya matandog. Ang umpisa sang curfew hours sa syudad sa Bacolod. 11 p.m. to 4 a.m. gihapon. Ilang ginasiling nga 8 p.m. to 4 a.m. nga nagaumpisa subong gabi outside Bacolod City. Naabot sa lingon, alin Talisay City pakadto dito sa San Carlos. Alin naman diri sa Bago City pasaka dito sa Hinubaan. Clarix. Ang Bacolod City sa nasalinta na nagaumpisa yung curfew 11 to 4 a.m. Ay hindi pwede nga magsunod sa oras nga alas 8 tuto alas 4 sang kaagahon kay mapatay naman ang negosyo. Nasubong ang ekonomiya sa kung sa sunod sa Bacolod amat-amat nga nagabangon na. So, bantayan talang kay masiguro talang hindi ni mag triple digits.
ang kadamuon sang kaso sang COVID-19 kada adlaw na ginapagwa sa syudad sang Bacolod. Unlike sa Negros Occidental, sabi niyong Negros Occidental mga ka-aksyon sa sobra na ano mo 1,300 mga ka-aksyon buwas sa papagwa nila sa nga bag-o nila nga record madugang pag ginagamantig ginatos naman to ang nagduga mga ka-aksyon. Isa man sa ginahambalan subong sa bahin sang balita lokal nga daw nagpataas kilay man sang iban ining pag abot bala sang bag-o additional or dugang nga bakuna kontra COVID-19 ining Sinovac nga vaccines mga ka-aksyon. Labi na taga Bacolod nga mahilig mamantay sa politika bla, mahilig mamantay kung naghilapit ng eleksyon bla. Damo sang nagyuhom, damo sang tumaas kilay, matapos na ibalawaan nila nga ang ginkargahan sang sining bakuna private plane. Ang nga ginapanagiyahan ni former Congressman Albi Benitez. May maniguro sa isyo diya. Kasi si Benitez na iya nagtanyag sang iya sining aeroplano nga kargahan. Basi uway sang available nga aeroplano nga kargahan. Kaya malang bakante abing init na papasugtan kay para man sa serbisyo publiko man ang ginahimo ni Albi Benitez. O galay kabanti tunog kagamat-amat nga tunog na ginsubong ang ngalan ni former Congressman Albi Benitez na ginasiling ginaduso magkandidato bilang mayor sa syudad sa Bacolod mga ka-aksyon. Kaya iban nagahuon naman lang sila nga mas mayo ganit nga may pilian ng tao. Gapati ang kalabanan nga matuwag gini nga Battle Royal. Kung may enkwentro na isanday incumbent Mayor Bing Leonardia kaga former Congressman Albi Benitez sa pagka-mayor sa syudad sa Bacolod. Pero tiway pa na confirmation niya kay Benitez kaya ang nagapagwa sa saning balita. Ang nagapost, may nagapost na yan mo sa social media. Kuno amo na nakahambal na kamuno nas Benitez magpapili bilang mayor sa Bacolod. Pero ang confirmation dapat na tunta nga magahalin mismo sa kay Benitez. Amo na ya. Aton sinihulaton. Ining mga tarpaulins, mga streamers nga nakita nyo, di ba? Mayara sang simple malagad nga sako mo nga ginasulatan nga daw ala ran sa raran man bla. Ang nakasulat naman ni Starpulin Ran Albi Ran. Tiga siling ang kalabanan nga kun inang Ran Albi Ran nga tarpulin na kon streamers mga ka-aksyon makitaan lang sa Bacolod. Ina pwede makasilim mga tao nga okay. Aragid man sa Bacolod ang punteriya ya. Pero kung makitaan mo na sa ibang syudad kon banwa outside Bacolod gakahulugan man na base senador man niya ang ginaduso sang grupo nga papilian ni Albi Benitez. Okay, so mga ka-aksyon, mga alas 4:48 ang takna sang hapon. Ang private plane nga ginapanagiyahan ni Benitez naghugpa sa Bacolod Silay Airport. Ara man, no? Sakay man si Benitez mga ka-aksyon. Karga ang 13 ka boxes sang ikatatlo na galit nga batch. No, ikatatlo na nga batch sang Sinovac vaccines para sa Negros Occidental. Ang kabugusan mga ka-aksyon nga vials 14,400 vials na sunodlan na siya. Sunodlan sa gamay lang. Ang isa ka vial sang single vial man single dose. Isa ka vial sang Sinovac. Isa man na ka dose mga ka-aksyon. Sa lang isa na nakaturok sa ginabakunahan nga tao. Hindi parehas ang AstraZeneca. Ang AstraZeneca mga ka-aksyon, isa ka vial 10 doses siya ang yasri nga equivalent.
Di tunga-tunga ini mga kaaksyon gin ulo atado ini di ba ni tunga-tunga nga kuan na. Gin ulo atado, di damo-damo gin man mga kaaksyon sa Negros Occidental kumpara sa Bacolod City. Ang sa 14,400, 11,400 dira mga kaaksyon para na sa Negros Occidental. Ang 3,000 naman para sa sunod sa Bacolod. Sige. Standby lagi sa ato sa mga kaaksyon ha, kaya hindi pa naton malabot ang ato sa mga contacts. Nag-aayo pa sila nung dahil sila sandugang pagid nga time ko na tiyempo mag-aksyon nga makapalayag angot sa ila sa ring reaksyon, ila sa ring debaluan, sa ring pagtiro sa isa ka kilala nga personalidad diri sa Negros Occidental na si Marton Kuwi. Ang last namon nga kitay ni Marton dira sa Provincial Capitol, dudugay-dugay na, no? Amanti laka malan ni siya ga opisina sa may Provincial Capitol Building kay ga field din sa permi. Kag sana salinta na ginatabok-tabok kaya lang niya ang San Carlos City kag Provincial Capitol Building. Alas 10:14 in action, Radio Philippine Standard Time. Si Mayor Ernesto Estrauga monitor sa ato siring palatuntunan kani man, no? Pati si Mayor Estrauga din nakibot man sa siring balita ho. Tabo gid sa nakibot sa ring Mayor, why gid gina why gid sa naglaom nga mo ni, no? Kagang report nga nabaton nga nagsulod diri sa aton, hindi basta-basta nga matawag naton gunman or gunman ang naghimo sang saning krimen. No? May mga information nga agi diri sa ato sa live stream angot sa medical bulletin kahimtangan ni Marton Kuwi, pero hindi ta pa ina mapalayag mga kaaksyon on air. Okay? Ulat na kay dugay-dugay ara ng ato sa ring patrol sa nasilintana ang Action Radio Bacolod, ang Diwa Easy Action Radio Patrol. Nagsibad gid nga kadto dito sa may San Carlos City sa area gid mismo sa natabuan. An ining opisina ni ang area ni nga natabuan sang krimen. Na kadtuan ta ba ni, no? Ang area mga kaaksyon. Sa sagwa niya lapad ni damo ni sa nagalinabay dara nga mga tricycle, galinabay nga mga public transportation. Kag may lapad dara nga labi lang nga labayan mo. Antes ka makagwa sa opisina, siguro nakita naton magkaaksyon sa Laragway nga ginpadala diri sa aton nga ara sa sulod sang hindi ko kapiho kung labi ini siya or sa gwa uloonhan lang sa gwaan sang opisina, no, ni Sir Marton Kuwi kay ang Laragway ginpadala diri sa aton mga kaaksyon. May ara sang background nga grills, bali ara sa sagwa sang grills ini or sa salon. Nagkuha sa Laragway akong picture mga kaaksyon. Makita naton nagahapa ang victim. Sa sulod pa rin, hindi ni sagwa siguro sang sa sulod pa rin sa iya sining office, no? Sa lobby, no? Lobby sa office niya. Kay sa iban nga Laragway ginpadala diri sa aton ang iya sining salakyan. Iya sining salakyan sagwa naga-parking mo, naga-parada mga kaaksyon. Yan ang area ni ho sa unhan na ang City Hall. Pag mayara mada Hall of Justice, mayara na nga CCTV camera. No, ang San Carlos City mga kaaksyon, di man lahog nga sudad ay lapad-lapad sang land area kag naga boom, no? Boom. Kung sa mga tinaga pa sa ginagamit iban, booming. No, kung sa Bacolod babla, booming Bacolod. Kaya mo maning San Carlos City mga kaaksyon, kadamo-damo sa mga dalagko, mga matagas dira nga struktura. Ang kung tourist destinations ang paghahambalan, di magpapirdi ang syudad sang San Carlos. Grabe ni nga pag maniobra, grabe ni nga pagplano sang tagluthang mo.
ay kung pigaw-pigaw ka lang, standby ka abida, sasagwa lang na sa ginagyan sa mga salakyan. Hindi man sila nga way sa mga nagabantay, damo na nagarubing nga mga otoridad, damo na nagarubing nga mga authorities naton. Hibaloon tanong kayo dugay mga ka-aksyon, ang Chief Action Ansang San Carlos Pente, amo ni sa ngalan niya, ginsan niya, amo ni sa subong kwan, amo ni sa subong ang nag-survey dara bilang chief. Aning ginsan, pagkitaon pa di abe, arinig ginangalan niya mo. Amo ni Arthur Action amo ni sa, okay, Chief of Police, Lieutenant Colonel Arthur Bayan. Sako pa ni sa, Deputy Chief of Police, si Lieutenant Ruby Aurita. Sige, makaingagaw dugay-dugay. Ang ato sa nga patrol daw San Carlos City, ano ba lang San Carlos City, pinakalayo nga lugar sa Negros Occidental, mga ka-aksyon. Pero kung diri ka mag-agi sa highway, pila gani aksyon over ka oras ang imo sa biyahe, 4, no? Kung diri ka magi, diri ka magi sa Talisay, 4 ka oras, no? Pero kung diri ka mag-agi sa Don Salvador Benedicto, shortcut lang ya. May shortcut na nga alagyan, no? Kali ka mati sa mga gabi, hindi man ka pwede nga makuha mo na isa oras do kuan guro, no? Importante man ang safety. Wala mo bukid na daang lalabyan mo. Bukas nga daw mga ka-aksyon sa provincial capital, tutok lang mo dari sa Aksyon Radio Bacolod, ay ibaluon tagad ko nano ang reaksyon, nano ang masunod nga plano dari ni Governor Bong Lacson kay tuman ka dako kag hektek sa trabaho ni Marton Cui para sa hospital operations po. Siyang consultant para sa hospital operations. Pila ba lang mga hospitals district naton diri sa Negros Occidental? O doon ka mayara sa hospital nga ginturn over ng pagdumala sa local government units. O nagligad lang itong bulan, number 1, ang Escalante District Hospital. No, ginturn over na sa probinsya ang pagdumala sa Escalante City Government. Ikadua, ang Calatrava District Hospital. Ginturn over na sa Banwa ang pagdumala, mga ka-aksyon. Pero damo gihapon na mga district hospitals nga ara ginadumalahan asang provincial government. Kaging iban ginapa-improve ang serbisyo. Kinahanglan ang department head no, si Dr. Leonardo Eusebio, no, isa man sang may pinakadabo man nga trabaho ti balon tani buwas kay laban-laban ti na pagwa gini si Governor Bong Lacson sang isdeng official statement sa sering wala gid ginapaabot nga krimen sa nagapamangkot kadamo sa pamangkot diri. So Marlonte nano, kamusta ang sitwasyon ni Marton Cui? May information kita nga nabaton din sa nasalita na, kasunod na may information di. Pero laton tayo ng official nga anunsyo, gid official nga palayag gida, okay? 10:21 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ibo tabi aksyon all over anay unang ato sa mga commercials para at least magbalik naton mangintayo yun na. Standby lang gida sa ato sa mga ka-aksyon sa monitor sa ato sa live stream. Standby lang gid, no? Kaya sa ato sa panumbalik mga ka-aksyon, dugang information, may kang tarang sinikag ang report sa ato sa mga aksyon unit correspondents. Aksyon ay patrol, magabalik pagkatapos kilabang sa rin. Standby! Okay, sige, acknowledge tanay kung maubos na reaksyon Elray kay 308 niyo. Boson na. No? Sige. Alex Amontesa, okay. Si Christ, Kerry Paul, Javier, Tanatan, good action, Idol, sa Marlon, salamat gid. Yaraman si Joel B. Gubaton, hello, Pegsi, hello, Mutin. Okay, thank you. No? Sige.
Si Victor Tugaf, good evening Action Marlon, salamat gid sa pagmonitor. Si D-Dane Jonah Araman, nagamonitor. Late listener Action Mar, ano na big news? Yes, big news na D-Dane Jonah kay ang persona nga gintero sa San Carlos City, kilala gina nga personalidad, no? Kagalapit gid, no? Sa laligan, abyan gid sa mga opisyal man sa gobyerno, partikular dara sa may San Carlos City, no? D-Dane Jonah. So dako gid sa nga balita, no? Jerel Marande Gadudo, good evening Action Marlon. Imelda Hamilo Bangguanga, mayong gabi kay Kapitan Christine Minyez Villalobos, Action, good evening Action Mar. Monitor lang kami di sa barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Mailon Palihog, okay. Welcome gid, okay. Sige. Bibi Tinyo, hello. Kay Hambalya, hi mo. Ryan Soriano, good evening Sir Marlon, salamat gid, okay. Dugay ha, standby ka mo ha kay ato sa nga patrol. Ato na nag-proceed na sa San Carlos City. Basi makahingagaw sila para nga at least maka live report sila direct sa San Carlos City mga kaksyon, okay. Good evening Action Marlon, live man ko watching sa programo, stay safe man. Salamat gid. Si Gerald De Vera, okay, good evening Action Marlon, former Action Gerald listening from Dumangas, Iloilo. Gerald De Vera, okay. Former Action reporter, okay. Sa mga taga Iloilo na, thank you. Beth Kiatson, okay. Beth Kiatson, okay. Lang kay good evening Action Marlon, watching from Bacoor, Cavite, God bless and keep safe. Okay, Leonora Bernal, good evening Action Marlon, keep safe always and God bless. Tita Nora, Tita Nora Bisias of Barangay 12. Leonora Bernal. Okay, sige. Araba si Lorna Diligencia. Lorna Diligencia. Naka-face mask pa. Beth Tumangan. Okay, good evening Action Radio Bacolod. Good evening Action na Marlon, keep safe everyone. Nelson, Nelson Patinio, former Action Radio Unit reporter no, si Sir Nelson Patinio, no, wala mo ko na nisa teacher, no, si Nelson Patinio. Sila niya, Brad, good evening. Hindi bro. Brad, ambal ni Nelson Nahum Ponce, Piso Bailo Pila. Okay. Jonalyn Sibalia Pineda, good evening Action Marlon from Airport Subdivision. Arama si Jerry Asiro Jr., Action Mar, good PM, monitor lang sa Barangay 35. Salamat. Peg si Halo Mutin, hello Abian. Joel, sila Joel man. Ray John Deles, Action Marlon daw gadamo na ang COVID sa Bacolod kay daw napiaran ko taga-admit sa hospital COVID ayon tuod gid ni sa ayhan ang COVID tuod na no aragin ang kagaw. Okay. Romulo Rubin, kamusta ang MGCQ man gihapon sa Bacolod? Yes, man gihapon na MGCQ sa Bacolod, MGCQ man sa Bugos nga Negros Occidental. Si Jofran Sorongon Senior Bus, good eve. Monitor lang ko na si mo, no? Si Kagawad Jofran Sorongon Senior. Pwede man matawag Kapitan Jofran Sorongon Senior. Bisan din man nabutang Kagawad or Kapitan ang ayan. Berna Flor Ecole Mateo, good Action na Marlon ga Parok-Orok Mateo family sa Barangay Mansilingan. D-Dane Jonah, hindi ko nikilala si Benitez sino ni Siaman. Si Albi Benitez. Congressman sa una Congressman sa una. Isa sang bilyonaryo nga former congressman, no? Negosyante. No? Nakilala malang ni D-Dane Jonah si Benitez na nagsulod siya sa politika mo, no? Bantog Benitez siya. Russell Gomez, okay. Romel JP, mayong gabi Action Marlon, Simo program. Action at Patrol, monitor lang from Singapore. Keep safe everyone and God bless Bacolod nun. Vanessa M. Mayo, Action Marlon, good eve, good Monday morning. Monday morning sila to
sa USA. Great B ko pang yo, my sister, Mrs. Alvarez of Mbuen Water Mineral Store of Tangob, Kelly Jelly of USA, Noel Amar, Canada, and Milili Oligo of Bani Cafe of Tangob, Philippines. TY, God bless. Pero kay may flag sa mo. Di kung hindi mo na kilalang flag, hindi ka mention ko nung yung tinagas ni. Kali ka kilala ko to na ng flag ang sent ni Vanessa M. Mayo, no? Kabarangay ko man sa barangay Tangob ba, no? Barangay Tangob sa galing daw anong pastada man. May kasiling Mayo, may kasiling Malaway. Cory Vidaha, good evening sa Marlon, watching from Kuwait. Okay, Chris Vilma Trias, good evening sa Marlon, watching live sa East Home 3, Barangay Stefania, God bless, salamat. Iban ko ni-mention mo ng ila sa nga name la, kag ma-greet mo na sila. Off mas la dayo, no? Sa logro si Banay. Sige. Si Brett Hart, Tunato, good evening, good evening po, watching from Antipolo City. Si Jen Cotejo Villanueva, good evening. Vanessa M. Mayo, okay, may background siyang ga-cry-cry. Edgardo Mahinay, sa Agondo, gabanitor lang kami ni Eggs Mansilingan. Bernadette Bis Manos, good evening, watching from Talisay City, Negros Occidental, okay. Robert Roma, monitor from Isabela. Arna si Judith Horta de la Peña Barbecue. Aksumalon mayong gabi, ari lang kami din ni Lula Turing, nag-upon siya sa nga programa. Madamogid nga salamat. Richard Dait Pacheco, good evening, Aksumalon, Sir Marlon, monitor lang Kusbalaya. Vanessa M. Mayo, susad nga kadabo nagid sa krimen nga gakatabo sa Negros Ahay, pandemic na dugangan pagid. Sige. Halong kamo with love from Minnesota. Okay, abal ni Judith Horta. Suzette Pahi Margin, good evening sa Marlon, gamanitor kami di sa Barangay Tholi. Mary Garland Palomo, good evening sa Night Patrol, ginatamyo ko ang pamilya Palomo. Palomo family, good evening. Okay. Si Rhea Magwad, good evening si Marlon, pa shout out naman, gamanitor kami sa buong Teresa, La Castillana. Okay. Oops, sige, balikan. Damo pa ta na Action Elway, damo pa ta. Sige, matamato ko na nayo. Antes ta balikan ang patrol ta, pag balik naton aron na ato sa nga patrol, standby sa ato sa nga mga ka-action sa mga live stream naton. Ma-report ang ato sa nga patrol nga posible nakaabot na sa may San Carlos City. Rio Magwad, good evening sa Marlon, pa shout out naman, monitor kami sa buong sa may La Castillana. Sony Hoxon Bayer, okay man na siya. Okay man na siya. Sinong okay? Okay, hambal ni Sony Hoxon Bayer. Alright. Jadi pas dalam mo. Good evening sa Marlon, watching from DC to Alhis. Amal ni Vanessa M. Mayo, grabe nga mayor, ginapang luthang buhi. Grabe mga mayor. Agay how can this be solved? Ano man? Mayor, grabe mga mayor, ginapang luthang. Okay. Sige. Si Toto Jordan Honsay, good eve. Sige, way pa confirmation, masunod doon Toto Jordan Hindi ako may harap kita sa information na, pero wala tong taga ang official. Raymond Ledesma Pineda watching UAE. Si Beth Tumangan watching live. Aldrin Diamante, shout out ko kay Oliver ko do. Gapatamyaw Aldrin Diamante. Si Oliver, gapatamyaw Oliver. Terry Simpson Yung, good evening Sumar. Sonny Hoxon Bayer, good evening. Good evening, madam. Lilia Taton, good evening. Monitor lang kami diyak sa Marlon. Stay safe and God bless. Good evening, Nelson Patenyo. Si NJ Merida Masgung. Mayong gabi Action Mar, watching from Cavite. Pa-shout out, sure. Salamat, sir. Elias Bandada, good evening sa Marlon. I'm watching from Saudi Arabia. Standby kay naga-signal lang ato sa nga patrol. Ma-report sila dugay-dugay. Direktara sa may San Carlos City. Hilongos GSL, good evening sa Marlon.
Ryan Soriano, evening, Action Marlon from the staff sang Governor's Office. Si Toto Ryan. Toto Ryan Soriano, dira sa Governor's Office, no? Mayong kabilang na Toto Ryan no? Subo man yung balita kay tabok kay Sir Marton, no? JMS Sirato, good evening, Sir Marlon. Joseph Ryan Quadra, good evening kay Toto Joseph Ryan Quadra, no? Sige, matabaton tari kay ang patron taga signal na maripon sa initial direkta dito sa may San Carlos City. Arlen Pineda, good evening sa Marlon. Kami DCMO sa Handomanan. As Oliver, okay kay signal sa Action Brian, okay na, pwede takabalik or dawa pa ta? Mapila pa? Alright. Sige. Standby. Aksyon Radyo! Pabalik sa ato sa ring pagpangalagad sa Action Night Patrol. 36 minutos nakaligas attack ng alas 10 Action Radio Philippine Standard Time. Yari na ang ato sa ring patrol right from where the action is on special assignment. Action Brian Morden, Action John Diaz, Action Nixon Tahom. Direkta dito sa may San Carlos City. Aksyon Night Patrol Field Reports! With Action Brian Morden. Action Brian, please come in. Action at San Carlos sa Sinima Tinihan. Pero may mga initials kita na kuha nga bangka. Mr. Barton Buenas ang city initially kay ining nasabit ng biktima alis kasi sulod na opisina Okay, Action Brian, stand by. May isa ka communication sa Action An, isa ka number be. Kaya daw, alang-alang gid ang sunod Action na Brian, nag-cutting off. Kaya daw tutod. No? Alas 10:37, Action Radio Philippine Standard Time. Inyo ginapapatian na report sa ato sa nga patrol nga proceeding subong. Kag posible lapit na sila sa may San Carlos City. Inisal ina nga report ipresentar sa inyo ni Action na Brian Morden. Inisal nga may information nga nabaton niya man angot sa ding pagtiro no kay Provincial Consultant on Hospital Operations no Marton Cui subong lamang gabi sagwa sa nga sa opisina no gindalaman sa San Carlos City Emergency Hospital kag ara dara subong ang mga suod niya nga makakilala. Action Brian, balik mo. Yes, Action Mars na mention tanaw mabagugid lamang
mga alas 8 sining gabi, inin si biktima, Marton, ang nagwa sa iya sining opisina. No? Anyway, sa paghibalo sa aton nga tagpalamati action bar, ining si Marton nag-office ini siya dira sa Emerald Building ang tawag sila. Kuan man lang niya, isa man na, ground man lang ini siya, tapos may ara ini siya sa ginatawag naton entrance dira sa highway mismo. Sa ina nga opisina nga lakton mo lang sa punta sang highway going to Baybay area. Kung ari kabi facing ikaw diri sa Bacolod Action Bar, lapit na katama dira ang San Carlos sa City Hall. Okay. Ang atubang sang sining building sa tabok dira, may mga building man dira Action Bar nga may mga opisina sang LTO, may ara sang DPWH, ara man dira ang SSS kag iban pa nga mga negosyo Action Bar sa tabok-tabok lang nga portion. So sining nga gabi, according sa report, ini siya ang mapauli na puntani. Ang building ina may duwa ka gwardya, may isa sa atubangit mismo sa gwa kag sa sulod. Kag may bodyguard actually si Marton nga nagapungko sa tabok sang dalan. Kag ang iya sining nga salakyan naka-park Action Bar, ginpreparar na daan sang iya sining driver sa atubang mismo sang iya sining building o kon sa building sa opisina niya nga pagpanaog sa entrance, masakay na lang siya kag mag-drive. May driver siya pero once nga gasakay na siya Action Bar, siya na lang isama na nag-drive sa iya galingon nga salakyan. So sang ini siya ang hanak ng ara sa salakyan niya, lapit na lang gid. Hinali lang may ara sang isa ka lupok Action Bar nga nabatian ng mga tao sa lugar. Ini mga initials Action Bar ha. Okay. Ang final crowd investigation sa pulis sa magandang konta ginatundugang naton diri. Pero ni base gini sa aton nga resource person gikan sa area mismo nga may naglupok, isa ka lupok kag naigo ni siya Action Bar sa dughan. Pag-igo sa dughan, medyo nakatikang pa ini siya. Kag dito humapa ining nasambit iyang biktima sa may semento kon tiles ng iyang sining opisina dira Action Bar, no? So dito na nga natingala man gani ang natingala man gani ang mga bodyguards na sini ara sa tabok allegedly nagapungko-pungko kay salig Action Bar ila lugar San Carlos mo sunado na tanan-tanan. Kag ang area nga Action Bar tuman ka ligwa nga kung may mga tao makitaan mo gilayon ang palibot dira. So paglupok Action Bar amo to nakibot man ang sila kag wala gid sila kakita tao nga inang lapit-lapit sa sining victim abi. Ang usual ginahimo nga pagpanglutang kundi palapitan kay mo kag tirohon in close range abi or ano nga sistema. Ato Action Bar waay. So isa ka lupok ang igo sa dughan niya. Amo na to dayon kag nagtililindog sila ginlantaw nila no sistema. So reaction mostly sa mga tao kara sa lugar akon kadto ang biktima Action Bar kag amo na to ang natabo giningagaw ini siya dala sa ER sang San Carlos City Hospital or sa hospital mismo dira sa malain nga palad Action Bar kay ini siya ang nag-expire gid Action Bar, no? So subong sini padayon pang investigation sang kapulisan and then may initial report nga sa uluunhan lang sang opisina sining ni Marton ara sang isa ka van nga naka-standby prior pa sang insidente pero di pa ni siya makwantabi mambal nga may connection ato, no? Isa lang sa ginalantaw ini Action Bar. Nakamuno ka kaina bisan amo to bisan basiyo slag abi or balines abi wala sa makitaan dito given kay according sa initial nga report take note sa mga listeners nato initial nga report ini base sniper ang nagtiro sa Action Bar. Posible man ang initial nga report nga
nabato naton gikan sa aton nga resource masaligan nga persona dito ya sa syudad sang San Carlos, hindi na siya magpa-on air action ba no? Oo. Kag isa lang ikalupok ako sa na Braya. ang initial nga nabato naton as to sa action bar. Oo. Silin ko, isa lang ganyan kalupok na batian, no? Isa ka lupok lang gid action bar ang nabatian. Kag i-check lang naton kung may linupok pagid nga iban kay base Oo. may ara sang reactions diri ang mga tao being like for example bodyguards ni Kwan ni Kui Action Bar ina ang i-check naton karon bata sa initial nga lupok nga dito nag-igo sa lawas ni Marton tagid lamang ang initial action mark nga nag-igo sa iya Aha. amo sila. So karon sini ang alkalde sang syudad ara sa hospital himata kagang iban nga mga ati kung magambal kita Marton Kui kilalang kilala diri sa syudad sang San Carlos Action Damar ara to tanan subong nagahulat sa sitwasyon sa nasambit nga hospital. Padayon man nga ginausisa karon sang San Carlos PNP ang lugar gihapon naka-cordon pa ini para sa dugang nga pag-imbestigar. I-check naton karon action mark kung diin dapit ginigulo hukmong ang ginatudlo suspect sa paglutang sinasambit ihat. Sang Negros. Action Bray. Okay. Oo, sa picture ba lang sent sa aton dere, nagahapa si Marton sa sulod kag sa labi pa ni sa ding opisina, no? Kung sa labi sang building pa ni. Labis ang building in action mark kay may ara na dasang ang nagkuha sang picture na I guess sa kilid na siya Sa kilid. Oo, kay may grills pa, no? na siya kay palibot na dira may ara sang kwan mo kudal na himo sa bakal sa salon mismo action mark may palyar pa ni siya mo. Oo. So open space action Bray gali ang ginaatubangan ni Sir Martin daw mo na laban-laban na ang senaryo. Posible nga nagaatubang siya sa gunman nga nagtiro siya or anong plastada man? Posible ka to bang sa action mark kay Sige kay mobile pa nga to sa nga patrol, no? Proceeding pa sa San Carlos City. May purusong kinadaksong Oliver nga gadula gid ang signal magkanto sa San Carlos City bla. Alas 10:45 balikan ta sa aksyon dahil talang liwat aksyon Oliver kay normal na da no nga may mga lugar na nga kalabayan no gadula gid automatic ang signal sa communication no. Mayara na da portion no samtang naga padulong sa mga San Carlos City. Action! Night Patrol Field Reports! Amo na inisal pa lang mga ka-action information nga ginaplastar sa ato sa mga action unit na reporters. Ang inisalti ang pagpati sa kalabanan sniper no kay sang una nagligad nga tuig to 2018 2017 si Marton ga drive ni sa salakyan niya siya lang niya isa ti subong mayara siya sang bodyguard wala kay bodyguard ara sa sagwa sa kapungko ti kun tuod gyud nga sniper ang nag tira maka-action kag kun tuod gyud nga isa lang klopok tanda sniper no isa lang klopok mo so na sniper nagplastar gid ya posible sa lugar nga dasig sila makapalagyo kag hindi sila makitaan bal adin nila nga may bodyguard siguro sa Marton no kag ginplano gid ni sang mayad-mayad no Dalan Emerald ang ginamtangan sa ning building ni sa nasaling tara sa unahan ara dang San Carlos City Hall ara ba dang building sang Hall of Justice ama diguro ginhulat gid nila si Marton nga makagwa sa opisina niya kag makagwa sa lobby manugwa sa salakyan kabating report kada bato na action Brian Morden ang salakyan ara nga daan mo nakita ko to ay to kung sakto nga kung sa di pananawan kay ina ang salakyan nagahulat na sa sagwa nagasiga na gani ang suga siri no posaligon manog lakat na kag ang driver bodyguard diar man gapungko sa unhan ti kun sniper makaksyon hindi mo na insigida makita kung nga plastar sniper mo kayo na bes mangita man asang plastaran ng sniper sang maayo nga lugar nga paglupok
hindi sa insigida makitan sa tawo kag makapalagyo siya sa badasig. Trained ina iya kag ginhanas na iya sa mayo, gintunan sa mayo na ini kon ini yung mga Pinoyino ni sa mga tao sa lugar based sa senaryo sa natabo mga aksyon. Ang pagpati nila sniper ang tumira kay Marton Cue. Sabo-sabo nga balita kaya wagid matabangan, no? Wagid kaluwas mga kaaksyon. Yari hindi gini pagkaututan, pulawan gini sa mga kapulisan, mga kaaksyon. Dari naman ini matakos ang katanda sang kapulisan hindi lamang sa San Carlos City, kundi sa mga matanda ng investigador para nga at least mahibaluan ang una best motibo. Ano ba lang ginalinan kung nga amo gini ang danangatan ni Marton Cue nga naglabot sa punto nga ini siya ang patsyon or ipapatay or ginpapatay. May angot balas trabaho, may angot sa politika, hindi man sa politiko. No? Sa laligan lagi na siya kag nagaserbisyo lang siya sa politiko. No? Kung may angot sa eleksyon, hindi maganda makasiling layo. Basi maangot man sa eleksyon, may lapit na ang piniliay. Or may angot sa trabaho niya sa consultant, hospital operation, or negosyo. Ay nga man, negosyante man is Marton Cue mo. Oh. 50 minutos nagaligas sa attack ng alas 10 Action Radio Philippine Standard Time. Action Oliver ang conveyed si Councilor Mark Cue may ara ko na aksyonan. Arada sa listahan, itry lang abi. Amala lang sang ako may interview sa iya. Ayo alang siya kung pwede siya. Disturbo lang ta siya gamay. No, manghod ni Marton Cue no si Konsihal Mark Cue. No, kaaraman sa area, no. Ibalonta ko na ang pinakaulihing sitwasyon dira sa area. Sa residente na ining manghod nga si Mark Cue makakso nakaagi ni ABC President. Presidente sang grupo sa mga barangay kapitan sang una nagligad nga tuig. So automatic board member ini siya. O miyembro ini siya sa sanggo ni ang panlalawigan. Hindi makontak aksyonan siradong cellphone ni Councilor Mark Cue. Sa landline, abi akson kay na sa landline ko to nagagi mo pagtawag siya. Ano kuno hindi na sa makwan. Hindi na malabot. Okay, galing lang. Okay. Sige. Ara guro siguro sako gid no sako gid. Kaya insidihan ta nga sitwasyon iti sana saling tara mga ka-aksyon kadamo gid sa mga damo-damo niya tuod sang kilala kag sod gid abyan gid si Mark Cue makakson. Bugos nga Negros Occidental. Damo gani sa mga opisyal sang gobyerno, mga mayors nga rin nagpalabot masang mensahe diri sa aton na kibot man sila sa sining natabo mga ka-aksyon sa kay provincial consultant Mark Cue. So isa dara si hinubaan Mayor Ernesto Estrao. No, nga nagpalabot sa mensahe diri na nakibot man sa gani sa natabo nga krimen sa mga gabi. Subo-subo man. No, ay araman ko tandi isang pagtinguha nga malawas ining si Marton Cue lapit malanda ang San Carlos City Hospital ugaling kay porte gid ka tanda siguro balasang tumira to nga ginapatihan sang kalabanan bay sa senaryo o suyon tang senaryo ginapatihan nga base kon sniper kay balakitan sa unhan nga van nga nagapundo no.
Ti ang van ti sigurado tented na din na makitaan ang sulod sang van kung sinong mga tao to, kung pila kabilo mga tao to. Grabe, no? Kaya kung na mo kayo man mga ka-aksyon, depende na ha, sa investigasyon sa atos sa mga kapulisan. Buwas tutok lang dari sa Aksyon Radyo Bacolod kay sige, no? Hulaton, standby sa atos sa mga ka-aksyon, ha? Standby sa atos sa mga ka-aksyon kay lapit na lang atos sa patrol. Ulay hunon tatalan ni kamanti. Ang atos sa patrol nagkadto niya dito sa area gid. Sa San Carlos City. Dasig iladlagan ba? Importante makapalayag sa statement. Sigurado ang mga pamilya ni opisyal sa gobyerno nga suod ni Marton Cuy argida sa may San Carlos City Hospital. Garing lang ang communication, no, sa ato sa mga kontak kaina kaya nakasabat pa sila sa aton isabong siguro hindi sila maka-accommodate sa aton kay bakod ban sang nagadamo, no, nagadamo ang kadto dira sa area sang San Carlos City Hospital. Kaya ba hindi di basta-basta nga personalidad ini si Marton Cuy Macacson, kilala dira sa may San Carlos City. Importante dari ang initial nga investigasyon sa aton sa mga kapulisan or pila bala ka mga gunman or di ko sniper isa lang pero pila bala ka mga persona ang nakitaan dara antes pa naman natabo ang krimen mayara bala sa mga tao da nga suspetsyoso ang kulag nga nakitaan ng mga residente. Sa bahay naman sa atos sa mga ang sa Senado Operative sa Consoco Macacson isa na sa lenta na kayo na nagkadtuda mayara man na sila sa kaugalingon nga investigasyon. Ang initial report kinabaton aton sa dughan ang igo ni Sir Marton Cuy. Ano gadayhan ang pinakamadalom ang rason sa pagtiro sa Desaya. Ang ginauyatan niya nga daan nga posisyon niya, hindi na pwede nga mabakante mo. No, kay grabe subong ka grabe sa mong ka-id-id sang ginahimo ang kampanya sa ato sa gobyerno provincial para mapunggan yung sige-sige pagsaka sang COVID-19 ho. I-consultant ka ni Governor Bong Lacson sa hospital operation. Amo ni sa mga may pinakadako nga papel. Damo man siguro da sang pwedeng ibulos si Governor Bong Lacson pwede ulihin nila na. Unahon nila na itutok di ho. Unahon nila na sentro ang pagtutok ay investigar sa mga matanda nga investigador sa PNP man o kung ano man nga sahi sa law enforcement unit para nga makilala ni kung sino na yung tagluthang kung sino ni ang nagsugo ina kung mayara kasi nagsugo gid man nagkunan o gid ang pinakamotibo. Para sa rin tara sa atos sa mga late tuners sa bago lamang nakaabot sila sa nga puluyan, bago lamang naka-open, bago lamang naka-login sa atos sa live stream sa Facebook Live sa nga DYEZ Action Radyo Bacolod. Ang Action Night Patrol nagtutok mga kaksos sa ring pinakadako nga krimen, pinakadako nga balita, ining pagtiro sa provincial consultant ni Governor Bong Lacson for Hospital Operations, Marton Cuy, kag Executive Assistant for Political Affairs, ni former Congressman George Ledesma, sang 2015, sa naligan gid ni George Ledesma IV,
si Marton Cue. Kaya gid makaluwas, subo-subo gid nga balita para sa pamilya kag mga kakilala ni Mr. Marton Cue. ...58 minutos nakaligas attack ng alas sa Jess Action Radio Philippine Standard Time. Dugay-dugay ha, paabuton tang ato sa nga patrol kay Jutay na lang gid. No? Kunting tiis na lang sa ato sa nga maka-action nga nagaulat-ulat daho. Dahil gid man niya makantuan sang ato sa nga mga action unit reporters ang area para maplastar gid sa maayo ang matutuod nga senaryo sa natabuan sa ring panibag o naman nga insidente sang pagpangluthang. Manlain niya mo, why ko na sa may makitaan nga tao nga nagdinalagan, why sa may makitaan motor nga dumalagan, ang mga tao sa lugar, kundi lupok lang gid na batian mo, no? Lupok lang gid no, pelikula bla, no? Ning ayaw pa yung pagkisi-kisi mo na, dugay-dugay, may lupok, dugay-dugay, kita mo naman nag-apply na. No, amo na ang result, amo nang punteriya mo, amo nang resulta maka-action kon ang nagabira sniper, ina ko sniper gid ma'am. Sige, alas 10:59, ari bala hobo butang nabilin nga mga commercials naton. Standby lagi da sa ato sa mga ka-action kay lapit na lagi ang ato sa mga patrol unit reporter sa area, mabalik sila dugay-dugay. Sige, standby action night patrol, magabalik pagkatapos rin. Okay, sa gabaritor sa live stream. Okay, balikan to. Para nga mamat-amat tayo. Kundi tagid man hindi tagid man ubos-ubos ni. Okay. Daber, masaka-saka tadi kay diri kita naghalin ho. Okay, Joseph Ryan Quadra, all right. Sa taga Provincial Capital man ni. Arlene Pineda, good evening. Akso Marlon, naga-monitor kami di si Imo sa Handomanan. Okay. Norma Calisterio Bunda, watching from Iloilo. Iloilo City, okay. Romy Alconza. Okay, dalay ka may importante lang kung padalaan sang mensahe kay basi kon di ko aksyon ang kapuli blaw. Dalang kita. Basi kon mabilin tayo sa stasyon. Si may sana kay Nono. Sige, dali kita. Standby ka mo kayo, babalik ka patrol tato ka dugay ha. Kay Romy Alconza, okay, mayong gabi action namar. Okay, si Janet Dilabain, si Mapaw, good evening sa Marlon, listening from Handomanan. Akong cellphone nga, urik-urik kitaon pa sa Facebook ko. Urik-urik nga cellphone, no. Si Janet Dilabain, si Mapaw, listening from Handomanan, okay. Vanessa M. Mayo, okay. Thanks, Axo Marlon. In a way, you're smart and I'm impressed. Vanessa M. Mayo. Melba Mbati, Boca Figuro, Boca Figura. Rano, good evening, sir. Watching. Ari di sa Quezon City. Didane Jonah. Okay, kabaritor man si Didane Jonah. Okay. Thanks gid sa Mar sa follow-up info. Ma-wait lang kami di sa report nila ni John Diaz ka Axon Brian. Dugay-dugay kabot na si Axon Brian si Axon John sa area. Susyat Saron watching from Yulos Park. Okay. Yolanda Bico, good evening Sir Marlon. John Sibalios. Mayong gabi Axon na Marlon, condolence lang sa sister-in-law ko Elsa Domaicos Sibalios. Salamat kid. Bert Hirapusco Caraballo, good evening Axon Marlon, monitor sa Hutuda, Handomanan Bacolod.
Si Kelly Jelly, kamiya die hard sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Marlon, so sad sang nakatabo dira sa aton. One after the other, stay safe everyone. Si Kelly Jelly. Okay. Sige. Si Strongman, good evening Action Marlon, tamyaw ko lang mga buddies ko, Ricky Bakiling, Manong Linoy, kag Toto Joseph Campo. Merna Odofre Cloud, good evening. Irene Lebron, Sating Ngasin, Castellano. Good evening, watching live from Barangay Castellano of Calatrava. Okay. Melba Imbati, Boca Figura Rano, patay mo sa family ko sa Himamayla City, Boca Figura family. Olivia Hulagting, good evening Action Marlon, monitor lang ko di. Okay. Sa Marlon, paliog lang ko repeat greet sa ila ni Ma'am Vanessa M. Mayo kag Ma'am Kelly Jerry sang madamo gid nga sala. Thank you. Keep safe lang sa tanan. Jamie Georgie Villalobos, good evening pa, shout out po. Okay. Nixon Rilota Bernardo, good evening Action Marlon, monitor lang kami diri sa Mansilingan, stay safe, God bless. Leslie Siliado Pasaporte, good evening pa, shout out sa Banako, nagapamatigid siya subong Action Marlon, thank you, more power. Ryan Soriano, Sir Marlon, tani kami sa Gov's office, gawats gid kami sa imo, kaga simpatigid sa family ni Sir Marton. Oo, Tito Ryan Soriano, no? Sige, sa mga taga-governor's office, so subo-subo man sa mga taga-governor's office, no? Natabo kay Toto Marton, kay Sir Marton Cui, no? Okay, salamat kay Ryan Soriano, no? Kapalabot sang sympathy sa family ni Sir Marton. Hubin pa rin si Sir Marton, no? Yolanda Bico, good evening, Sir Marlon, Patambiao, Punta Bato, Tangob. Rinaldo Poderoso. Ramada si amigo ta Rinaldo Poderoso. Oho. Kibot magina si Toto Rinaldo Poderoso sa natabo kay Sir Marton. Lisa Castellano, Parungao, hello po, good evening, watching from Cabanatuan City. Bibi Blanca, 45 stars. Minda Haranilla, watching from Makati. Embel M. Estrobo, good evening, Axomar from Hong Kong. Standby ka mo sa pabalik sa ato sa nga patrol with Axom Brian. Ma-report sila dugang detalye dito sa San Carlos City. Okay, kay ara sila nakaabot na sila sa may San Carlos City, no? Lilia Taton, signal liyaga utod-utod action na bray. Amo to, Ma'am Lilia Taton. Kaya naka-mobile pa nga to sa nga patrola, may normal gina nga kautod-utod kay may portion gina. May portion gid, no? Nga utod-utod, no? Pagbalik nila makaabot sa San Carlos City, magkaplastar sila, maging tayo yun na lang ila sa nga signal, okay? Dugay-dugay, kay sige, lapaw-lapaw na makita gani, proteho lato na ato sa nga patrol, no? Amo niya maghatag sa nga balita nga Action Radyo Bacolod. Sige. Sherilyn Oro Javier, good evening, Action Marlon. Ryan Soriano from Chief of Police San Carlos. Okay. May spot report again na sabit diri sa ato na. Kay Toto Ryan Soriano, salamat kid. Natabo ini sa may Emerald Arcade, Barangay Palampas, San Carlos 3. Okay. Parang sila ni Kwan mo, si Sir Eusebio, no? Eusebio nang iya sa nga middle name. Sige, salamat gina kay Ryan, duwe-duwe pa sa akong tadi. Okay. Ang ato sa nga patrol, ato sa nga mga unit reporters, Action Jan Diaz, dito sa bayan sang hospital, sa crime scene, no, si Action na Brian Morden, dugay-dugay balik sila. Okay. Maribel Delphine Risuelo, watching from Metro Manila.
Si Relv Salves, Hambalya Sniper. Okay. Laban-laban naman pati sa kalabanan, sniper good, no? Grabe, no? Minano mo kahalong kung sniper ang bumirasi mo, mag-sniper, gina plastaran ka na mo, no? Lupad lang balas lawas mo, igo balas lawas mo. Pwerte. Di bali na lang konde na anuhaw o Hambalya. May shooting incident dito sa San Carlos City. Ryan Meleficiar Besa. Okay, balikan ta. Ari na nga ito sila patrola, balikan ta sila. Pabalik sa ato sa ring apag pangalagan las 11 Nuave Action Radio Philippine Standard Time. Sa report nga gin pasa diri sa ato natabo ining pagtiro kay Marton Cue sa Emerald Arcade, Barangay Palampasan, Carlos City, Negros Occidental. Amiti Marton Cue e Eusebio, legal apagidaron, residente ni siya sang St. Vincent, Barangay 1, San Carlos City, Negros Occidental. Unidentified ang mga taga-luthang. Inisa kuntani ang magasakay na siya sa ring salakyan sang Gintero. Ang report nagasiling ang taga-luthang sakay sa wala bibaluan nga sahi sang salakyan nagpalagyo matapos ang insidente. May hot pursuit operation ang kapulisan nga ginapatigayon sa posible pagdakop sa tagluthang kag pagkilala sa mga ini. Nag-request na sa suko ang San Carlos City PNP. Ang distansya sa crime scene more or less 3 kilometro lang o 3 kilometro halin sa police station. Mag 3 kilometro medyo layo gawa, no? Ang duty investigator si Police Sergeant Dwight Fajardo. Sige. Balikan tang ato sa ring patrol, nakaabot na sa area para naka-standby si Action John Diaz sa hospital. Naka-standby naman sa crime scene. Eksena sa insidente si Action Brian. Wala hunta sa bayan sa hospital with Action John. Action John, kamusta sa bungda? Action Mars sa sining matanion ang kita diri live mismo nag-report sa may pahinsang San Carlos City Hospital. Makita natin diri ang pinaka-ulihing sitwasyon karon kita mga gabi Mars. Diri mismo sa lugar, diri nagatelepon ang pila ka mga himata mismo. Sino ni Marton Coy, ang tila nila gabi ka mga sumalakdag kon nagasupport action na Mars siya diri naglain-lain nga mga individual, no. Diri sa atubang sang ospital naka-standby ang pila ka mga salakyan sang gobyerno lokal sa siyudad ng San Carlos, and may nakita kita diri nga patrol car no sang San Carlos City PNP. May naka-on standby man diri sining mga tanion nga i-action mark mga volunteer group, no. Kung makita natin diri may ara sang isa ka salakyan sang isa ka punerarya nga ari diri sining mga tanion nakagatubang ini sa may emergency room sang ospital. Balido pagwa ang iyang direksyon action mark. Mas diri ka mga residente nga matamat gin ayo nga mag-pulled out gikan sa area gin pagwa na sila, no. So nga mga tinion and then may isa ka pick up nagaduag sang puti, isa ka Hilux ang bago lang nagwa gikan diri sa may ospital sini nga mga tinion. And then, kung magkakita rin natin sa area, ang lugar, action mall, medyo madamo-damo pa sa mga pumuloy ng aridre. Pero hindi natin ma-identify kung may mga opisyales ng siyudad ng San Carlos nga naka-on standby man karon nga gabi action mall. Si Gov Lacson, why mo na masiplatan Action John? Action mall? Si Governor Lacson, why mo na masiplatan?
Sini nga matunion, wala, no? Wala di siya. Hindi siya naton ma-identify sini nga gabi kung ari siya. Medyo madulong-dulong abi kay wala tagit-tagit parugutan nga makasulod action march sa may premises sang ospital. No, ari kita diri lamang sa may gwa, and then gina-check nila ang kada may magsulod sa ospital, mga pribado nga salakyan, kung sino magsulod abi, ginakuhaan nila mismo sang identity, no, sa ngalan action march. Nakita na akong diri si Mayor Rene Gustilo sang syudad sa San Carlos, naga-istorya siya, no, sa may police, no. Ari di siya action march sa may gwa mismo sang ospital. Gina-istorya sa aton nga mga kapulisan. May ari diri isa ka van nga puti, and then may mga official ini, no, o official sa gobyerno himata mismo sining Nikoy nga ari diri sa gwa sang emergency room mismo. Marton Kui Akson dyan. Marton Kui. Kui rather, Okay. no. Ari sa may gwa sang ospital. Actually kung mga amo ni oras kaina pagabot kita ton damo pa, no, sang nagatinumpok. Pero after pila ka mga minutos ayo sila abi nga mag-pull out gikan sa may ospital. Kaya na istorya man naton si Provincial Administrator Refrando Diaz. And according sa hindi pa sila makapagawa sa official statement kay nag-aayo ang pamilya na sining ni Koy Action March sa privacy, no, for the meantime. Samtang ti ari pa diri sila kag ginakatan nila diri ang kaimtangan mismo sang iya or other mismo, no, sining dinlutang sinigid kabang gabi action Marlon. Kung makita naton na ginahatag diri nga direktiba o kon mando si Mayor Rene Gustilo sining kay sa pila nila ka official do executive assistant na ino ini sang San Carlos, and then pila diri ka mga law enforcement agency, no. Ang ginatumod ko kaina nga isa ka van nga nagaduag sang puti ang nag-pull out gikan sa area. I don't know kung diin ay makadto, pero may una diri nga van nga nagaduag sang puti man aksyon Marlon. Iyanig ka San Carlos City Hospital. May mga nakasakay diri sa sulod. Ang ikaduha, iyanig ka Gargato, no? Iya ka Garden of Saints Action Mar. Guardian of Saints, amo to ang ikaduha nga nagwa diri sa area. Let's try to check abi kung maka-connect kita sa sulod. Kaga maka-interview kita, no, kay San Carlos City Mayor Rene Gustilo kung may mga details or initial input siya nga natipon sining kapidri action mar. I-try lang naton kung makasulod kita. Buda, lamo akson dyan mga tao gid sa sagwa da akson dyan kay ti kilala gina sa halos tanan sa tao da si Marton. Yes, nasila ko na kaina sa damo gid, no, sa mga pinonsok diri sa gwa. And then eventually pila ka mga minutos na nakaligad kinayo lang sila nga amat-amat nga mag-pull out gikan sa area. Subong bi may gina-istorya sa telepono si Mayor Rene Gustilo, no. And then nga diri grupo sa iya nga mga himata naman ni Koy nga ari diri malapit sa exit area, no, sa ospital, about to pull out diri sa area. May mga ari pa diri naka-uniform, no, wala pa nakapauli. Most of them most probably are officials sa syudad. No, may man diri nga mga naka-formada, no, nakasuksok sang casual attire nga ari sa may hospital Dampi Action Mar. Ara mada sigurado akson dyan ang manghodya si Mark. Ara da sigurado ara da mada ang manghodya ba lang nga konsehal? I'm not familiar kasi sang itsura. Sang iya nga manghod Action Mar. Pero most probably ari diri siya sa lugar, no. Kunang taon naton. I don't know kung available na si Mayor Rene Ara mala sa action dyan sa sagwa or sa sulod? Ari lang sagwa sa hospital. Sige. And then ako within the perimeter lang man. Karon gigabi actually kita lang diri ang media, no, nga nagatutok sa ning pagbalita diri mismo sa may San Carlos City Hospital. Kung may mga katapok pa sang SWAT o kung special weapon and tactics o kung SWAT sang police,
nga ari diri naka-standby man sa lugar mismo, no. Kag amo na nag-assist diri abi sa aton nga mga kapulisan. May mga family, no, try tabi kung ask kita, no, action mo. Dahil na natin kung makapalapit kita sa area, action mo. Sir, good evening. Ay, si Mayor pwede ito, sir? Hindi pa man? Okay. Okay. No media daw. No media. Wala media. Action mo? Hindi anay pwede ang media to, salod? Hindi pwede na media sa sunod, no? According sa ila. Pero later, we'll try to check. Ano to siya, ang na-story na ito bago lamang, isa lalaki, medyo tambukon, bala? Nga nubuon action mar. I don't know, probably one of the assistants siguro or official of the LGU, local government unit. So, binon pa. Kasi hindi lang ako familiar sa iya personally, action mar, no? So, suning nga mga tinion. Pero according to him, is no media for now. No? Check natin be. Kung ma-pull out si Mayor Rene. Kaya I guess nakasakay na sila tanan sa may salakyan. Ma-pull out si Mayor Rene Agustilo. I don't know kung diin ang ilang direksyon. Di sila makadto. Sining nga gabi action na mar. Sa area mismo. Dapat na alot na lang yung mga salakyan ang matamat na nagpagwa. Try contact. Okay. Actually, na-try ko ng contact si Mayor lang sa sulod kay matakay na sa siya sa lakyan. May nagtimbriti sa akon, no, sa may gwa mismo. Kay gakapit sa cellphone May ginasorya sa cellphone niya. Sige. Wala. Doon may gina-open lang sa action mar. Basi mo, hindi na siya makasabat bala. And basi ka monitor si action Nixon Tahom dito sa field. Basi pwede ko nito na pick up anay na diri sa hospital kay para makasunod kami sa mga pila ka mga salakyan nga going on a certain location sining nga gabi action mar para sunod ta sa ila direksyon nga katuan, no. Anyway, amo na ang pinaka-latest diri nga sitwasyon sining mga gabi diri sa may district hospital. We understand action man mahimo ang bangkay ang gindala sa may punerarya na. No, sining persona nga gindotang sining nga gabi action Marlon. Sige, action dyan kay balikan tagada kantuan tabi action Oliver sa action Brian Morden kay sa action dyan ara sa sagwa sang hospital si action Brian dito sa area sang crime scene gid, no. Si action base kon gamonitor da mapasugat anay da si action dyan, no, kay base kon may importante ito mga kato. So, dyan, balikan tayo duga, standby lang da. Check tayo sa aksyon na Brian Morden sa niya matanion sa crime scene, no? Sa eksena sa insidente, dara sa may area, no? Sang building sang Emerald, no? Emerald Arcade. Ama na sa? Barangay Palampas na siya, no? Barangay Palampas, sunod sang San Carlos, no? Si aksyon na Brian, aksyon Brian? Action Mar, nag-report kita live exclusive no? Diri sa crime scene mismo. Ari ko di sa tubang sang building, no? Sang Emeralds Action Mar. Sa sining mga tingko, no? Ang liwat sa aton sining paghatag pala description para ma-visualize ang aton sining mga tuturan. Ang Emeralds Action Mar, kung facing ka to Bacolod, ari ini siya sa may right side nga portion action mar, no? At mga walking distance na lang sa ulunhan, guro mga isa ka gatos ka metros pinakataas na pinakalayo na ginaamon ng City Hall San Carlos, no? Kag ang atubang diri sa dimension tana may isa na di karaya sang building action mark bloke ni siya pero hindi niya bloke nga ginabaligyan kundi ginahimo gid nga opisina sa nagakalinlain nga mga negosyo action bar kag may bangko pagani mo, no? Kag mga opisina gin mismo. Now ari ko diri sa atubang sa Emerald, ang tawag diri Emerald Arcade Action Mart, no?
Ang sistema niya sini, halin ka sa dalan, sa highway, may ara pagid sa mga isa ka linya sa nga dalan antis mag-building action mar. Kag ginbutangan nila na disang pwede ka di magpag-abot mo di sa building pasakaon mong salakyan mo, pagpanaog mo sa salakyan mo, labi na dayon action mar. Dog in design gina mo sa, no? O nga dog letter C sa bala, letter C siya, nga pagpanaog mo sa salakyan mo, rektahon lang sa salakyan mo, naog naman sa balik sa highway. Ang atubang sang Emerald, kundi may dalan siya nga isa ka way, sa tunga sang atubang niya nga may dalan isa ka way, nga pwede ka park din sa salakyan mo for a while gahulat. Kag sa highway, sa tunga do may ara sang island nga gamay action bar, no? Ang island niya ini, may tanom ini, kag gamay lang siya do, kuan lang, pila lang gid ka metros ini siya nga nakabon sa gate mismo sining nasambit yang building. Ang salakyan ni Mr. Marton Action Mar, isa ka Land Rover ni siya. Isa ka Land Rover nga nagaduag sang gray, amo ni sang tsura niya. Naka-park in siya Action Mar sa labi mismo, no? Sa tubang sang labi. Nga pagwa mo sa entrance dire or exit man dual purpose ini siya, pwede ka dayon kaabri sa imo sining driver seat nga portahan kag magsakay action bar, no? So kay na sang ginbensyon mo nga may ara sang daw baral nga nakabaral to, portahan niya to action bar naga-serve ato nga daw gate nila dire nga rihas action bar. So naka-fold na siya nga rihas, duha ka fold sa right, duha ka fold sa left nga portion. So, ari ding salakyan niya nagahulat sa sining mga tinion. Kag amo na ang gwardiya, ari gid mismo nakagatindog man lapit kay Sir Marton Action Mar, no? So, sunod diri sa gwardiya nga amo gid ang pagwa ni Marton nga manog abri sa pirtahan sang sumitabong Action Mar ang isa ka lupok. Kag paglupok, nagsinggit pa ni siya sang agoy-agoy action mo. O pag igo niya, nagbalik pa ni siya gamay saka diri sa labi niya. Kag amutong hambal na makita sa litrato nga nagahapa iti siya sumay, kaya nakabalik siya gamay, nakadalagan siya gamay do, 3 katikang guro, 4. Kag natumba ini siya diri sa may sulod mismo sa labi sa sining building action mar, no? So pag-intindi naton diri, I don't know kung natandog na nila ang salakyan ni sa biktima kay subong naka-close man ni taran action mar mo. Sirado lang ning salakyan niya, no? Kag ang dugo wala gani sa salakyan gid kundi ari sa labi niya. Pagsulod mo gid, pagtikang mo gid diri sa gahapaon action mar. Kay inang naka-idog pa ni siya action mar, no? Now, ang ginamunong sniper action mar, suno sa report sa Guardian Historiata diri galing kay na hadlok siya magpa-interview gid action mar, no? Ang nervyos niya ara pa ni hapon sa sinima tinion. Halin diri sa akon ginatindugan sa atubang mismo sa Emerald kag sining salakyan ni Marton Action Mar. May isa ka may puno sang kahoy dito sa unhan. Ginabuluban ta kuguro mga 20 metros guruay, no? 20 to 30 metros action mar. May ara sang daw puong dire sa unhan going to City Hall nga portion, no? Going nga City Hall nga portion, may ara dire sang mga ining nga kahoy isa ka puno. Pagkatapos may mga bulak dire action mar nga hipid nga bulak black nga gintanom sa kilid. Kag may mga basurahan dire nga ginbutang. Dire ginadudahan action mar nga nakapwesto ining ginaligar sniper action mar, no? Oy. Dire nakapwesto ang ginaligar sniper
may mga ginbalian diri, may binalian diri sa nasambit nga area sa mga kahoy nga gagmay. Ina, ginlanto-lanto ko man subok yari, ginman ko di sa tubang action mar. Gina-check ko pa diri galing kay gulugab ina, no, sa sini nga mga tinion. Di ko gid ma-recognize unless kon matudluan kita sang gwardiya karon, no. Kay ang gwardiya ginayo ta ginuno istorya man kay ina, pero nagaayo gid siya nga hindi lang anay, no? Mga pilakson Brica Metros, anisan siya sina, dito sa natumbahan kini Marton? Ako lang pagtansya action more, mga 20 tutub try. Di ko katansya, no? Mga 20, try, tatutub 50 action more mo, Metros. Oo. Tatlong gini abi action more. Ako di footwalk abi. Footwalk diri. Ang footwalk nga ini, tadlong gid ni katama to sa salakyan ni biktima action mar. Oo, tadlong gid katama nga kon gatindog ka diri kag naga-snipe ka abi diri sa sininga lugar. Sintro gid action mar. Oo. Sintro gid katama di si Sir Marton. Kag ti magdulo mang area kuan mabalaan niya na ang gesture, ang body movement ni Marton abi kay sa nambal ta may tupat nga gwardiya mo adjacent gid lang do halos dikitay na sa duwa, pero luckily ang gwardiya way maigo. Si Marton gid lamang ang target mo, so amo tong way siya malabot action mar kag wala gid sang sablag mo don sniper gid man ining ginamunon na sniper why sang sa vlog action more igo gid sa unhan dayon mo ang punta dire. Wala gid dire sang may mahambal naton nga maka balabag abi ano nga sistema masakam gid ang tao sa may kay kung isipon gid tatlong lang gid siya, no. Noong may gabi sa action radio na no. No, katong dito dapita mo tigingon nga dinadapita posible ning pan ang sniper. Dili kaya tabuan gani anong? Paano? Ang kadapita dai no. Sa likod ko. Ka-duty mo gabi. Duty na ako. Around kanira ko diri kay kadto ko diri kay nagbati ko lupok ba. Dito nga kita na ko Sir Marton nagton. Luti ka nung asay mong pwesto permino. Dili siya. Kasi pag-abot mo, si sistema niya, wala lang yung pangalan mo nga. Kasi sistema niya sa boyfriend. Mahapak, mapasya. So, kining pag-tiro sa gihanay niya ngayon, nakatubang siya din nagkita. Napo na, pabli ng pagkahan. So, ilang tigo sa likod o sa pagkadlo. Ako natin siya, kaya ako na pa na, nagpa naman siya ko, nagsigda na siya. Ito sigurado, hindi pa nabot mo, mahapak na siya. Mga kailangan dito na ang gano'n nila. Ha? Okay. Ang dumapong ka sa krug sa sniper ko pala. Kami din sa tingin sa to, lapok man diya ba di gado sa? Okay, nakadagan pa yan. So, kung ano ito rasa ka dito abot nung, level ako duty pero sayo ako dra kay bago lang ko nag-duty daan rin, bali mag-over ko kontrano para matudloan ko anong trabaho mo. Karan kasi hindi mo ano ba ito? So, doon sa sigil, doon sa gitna po nila. Ano na lang, nanawag niyo ba? Paris yun. Sige, sa tungkol sang gwardiya. Pero itong migo na ito gwardiya din nga Puslan tani, way sa kamulo ka may mga tao. Tindog niya sa chain pagka ka. Pagka ko sa mga hangin lang daw ko na nag-agi siya sir. Kung ko kung siya rin, tamang daw siya papasulod. Ito ang pag-isabili sa kapro. Ako ito siya sa tatang pag-isiro.
Yung bigay na sa Salamat kayo, no, ha? Sige. Ang grabe po ni Kadimalas kay Manong Guard kay first night niya subong Action Mar. Uy, una yung nga duty? Ha? Una yung nga pag-duty na? Una yung pag-duty, dapat ang iyang kwan eh, ang iya duty las 11 nung, no? Las 11 pa Oo. tani. Pero gina mga alas 7 pa lang ari na siya. Kaya ina pa lang gusto niya nga ma-familiarize niyang lugar. Oh, Mapatudlo sa iyang karilibuhan niya abi. puro tema na yung nagyan niya ba? Puro man inagyan niya sini kay unang adlaw niya amo ni din ang resulta Action Mar, no? Oo. Oo. So, si Manong ako, patsentahon, tansahon. Nung gikan diri ng padulong dito sa may kahoy, mga pila ka metros grunong. Kay medyo, banta ni mo, mga 30. Sobra, no? Sala, mga 30-40. Oh, so, may pagkatanda, gidaction ba, siyempre sniper, abi. Pero ang Kaya ason... wala, diri oo. nakita, wala, gitman diri nung, no? Sa kilid, walay tao diri. Lupok na dayon. Oh, Action Mar, lupok lang gid Action Mar, batihan nila mo. Pero sa Asombray, sa video nimo ang salakyan ara da gahulat sa sagwa gid sang entrance. Amo na nagadaan ang plastar sa salakyan Asombray sang natabo ang krimen. Yes, Action Mar, abo na ning plaster Oh. dan sa salakyan. So Kay nagatabon ang ilang- salakyan. Hindi siya matabon, Action Mar. Oo. Kay ligwa. Ligwa siya. Ang salakyan, buti action base action dyan, pwede mo matira ang kwan, ang hindi nga salakyan. Okay, awdi kita mo ng salakyan, Action Mar. Sa kilid yan sa buli, yan Action Mar. Oo. Kwan ini, tadlong gina Action Mar, ang buli niya dito sa punta, ito nga ginatudlo ko nga may mga kahoy sa punta. Okay. Da may footwalk pa dako Action Mar nga ligwa katama. Kag libre gid Action Mar. Oo. Libre gid. Dako yung distansya Action Mar mo. Pari yun, ibig karoon pong kuha ni Manong Guard. Haplitilis action dyan, bisi Manong Guard, bisa tiilang be. Oo. Amo na ginapong kuha ni Manong Guard. Oo. Tadlong gina Action Mar. Dina sa kay nung guard sa punta da. Oo. Ano pa saka na to siya mo. Ari kay mapasunod to black action dyan. Kay amo ning area Action Mar mo, malakad gid Action Mar. Oo. Amo ning area, basi maaari. Amo ning lugar Action Mar, halin diri ginalakatan ko. Amo ni siya pakadtat ket doon kung area nga dito posible nagpahamtang ining sniper Action Mar. Na kung makitaan sa video sa ton nga mga tagpalamati, amo ni siya tan direkta gini dito sa punta di. Nga kung may kapulupungko dito nga tao Action Mar, hindi mo siya ma-recognize gid mo natuod mo. Okay, may mga kahoy ini siya. Makitaan mo gid sa video karon action dyan ini. Amo ni mga kahoy-kahoy nga mga gagmay. Oo. Amo ni mga kahoy nga gagmay. May mga tanom na di siya. Nga medyo guro mga 5 kadupa ang kalabaon niya. Pakadto dito sa piyakag may puno pagit sang kahoy. Diri siya dapit ang ginatudlo nila Action Mar nga ara gina plastar na action dyan dugang. Sintro gid Action Mar, no? Amo na siya, diri nga portion. So mo nang kalayoon niya, no? So kung mag-sniper ka, siyempre kung magbutang tabi ginahulat niya ang victim, pagwa pa lang pagkakita niya kay sa mo nga mga time wa iban nga tawo nabalaan niya. Kaya ang duha ka gwardiya ari lang distansya Action Mar mo. Ang isa sa tabok, sandalan, isa diri sa kilid. May bench abi di sa kilid Action Mar. Nagapulupungko lang di sa kilid. Di ang duha ka gwardiya, posible nakitaan man sang sniper nga amo ning duha ka gwardiya. Duha lang sila, kamo na be. Siya tapos dito sa punta mo tong pagwa gid kay nakitaan niya nga nakapark na sa lakyan ni victim ni Marton. Amo na tong ginhulat niya Action Mar nga pagwa amo pag tiro gila yon. Sinasambit nga biktima Action Mar. Manugsak kay Galaxon Bray na si Marton sa salakyan niya. Amo Yes, manugpuli. Nakagwa na sa. Yes, manugpuli sa Action Mar mo. Pag-abre gid sa salakyan, amo paglupok Action Mar. Amo to nga nakabalik pa sa pila ka tikang sulod sa labi.
Oo. Okay, nagpungko siya gali kay may isa ka tikang ka di sa labi action mar mo. Gani oh. May isa ka tikang ka di. Dira sa nagpungko kadali kag nagasinggit nga agoy-agoy. Kag amo to tapos niya to pag abot isang iban nga gwardiya diri mo to gahapa na siya diri action mar. Makitaan ka man diri ang mga dugo sang mga halin sa lawas niya mismo. Nga ari diri sa labi sining nasambit iya nga building action na mar, no? So muna ang sitwasyon sa sining nga mga tinion action mar ginahulat di ang suko nga mag-abot subong iyang gabi agad para makuha na maisa-isa nila ang ining lugar action na mar, no? So muna ang sitwasyon diri ang salakyan ni Land Rover nga 4 doors in action mar may matinted ba ni gani action mar kag kuha niya nagaprepara na gid yang iroy dahil nga manugwa man gani mo manugwa ni diri action mar ginahulat ko tong isa kamigo nga gwardiya kay na nga makagwa tani kay siya gitong ara sa tupad kay na ni Sir Marton mo no sang gintiro action mar sa iya gito nag-agi nga daw nagkonsya pa daw hangin nga haplit sa iya sining sa iya sining kilid ang bala tapos pagbalikid niya tumba na nakapungko na ining nasambit niya nga biktima action na mar, no? Natabuan ang sumbray nga duwa sa may nakasiplat o sang taglothang, no? Ina kon sniper ga mga dito gid man nagplastar, no? Wagid sa may nakasiplat. Wagid kay suno ni Manong Guard diri kay na pasensya sa mga tagpalamati naton hindi ta ma-mention ang ngalan ni Manong Guard. Kay niti trabaho man kay kapungko isa. Way tawo ris palibot. Wala gid tawo kay Manong Guard. Kinalang gid pagbuhat siya. Gwardiya sa pagdigay na sa pagdigay niya. Siguro siya na hapit na siya. Pag tumuli ay isaw. Ang report na Ivan dito na Dito sa panser may crossing na corner. Nawala na po siya. Posible po guro no nga nakasakay sa van katong kwan. Siguro sir, wala kami ka siguro po yun. So, musta ka nung okay na currently? Okay. Kaya trabaho man sir. At edad na sa edad din lang. Si Manong 53 action mar, no? Ang gwardiya diri. Amo na ang sitwasyon sa Sinimatinion. May duha ka patrol car diri nga naka-standby sa San Carlos City PNP. And kay na to ang sa hospital mo to report action dyan kay na ang pagwa na sang bangkay ni Marton action mar, no? So kulat-kulat to namon karon dugay kay ang suko maabot diri sa area. Kay diri pa lang ho I don't last na lang gini nga pamangkot abi. No, pasensya kay no ha disturbo diyan. Nanay nakita andri nga palimit. Pagina. Sir pero dito ang pan kasi yung sa 45 pero sa pan sa bigger ko. May na dyan, asa ka napita ka tindog nung. Murag tapa dyan mo ni... Action dyan. Action dyan ba si Ara ka action dyan? Mangutana lang di kay Manong Guard do. Kay gamay-gamay ra dyan nga kuhan ba? Wala lang tanawang action dyan, tiil lang tiil ni Manong Guard lang. Oo. No, gamay lang gidri lang napita nung unsa si say kuno say sa tabungin na nung. Pag kuwali ka nila, magawa si Marton, akong gabriel ng gate. Yan tayo, siya dito, nag-ablik ko sa salakyan.
dire din ko, ano ko dari. So, dari ba? Dara ko yung bodyguard, itawag lang ko na doon. Kanda si Sir Marton, lakaw na. Muna yung nakadungog buto. Pag dungog buto ko sa, muna yung nadunggan ako nga na Sir Marton ko na agay-agay. Pag ngayon na ako, mag-anak ko, palingkod na na, yung tamang sirato. Ako kong Sir, sana ba? Oo, daro, Sir. Tuwa na kasi tingog. Muto na yun nga, dito sa pulot, tawa ko si Randutan nga, Sir, tabang Sir, kay Sir Martin, ko Sir, ano na? Eh, nabot sila. Muto na yun nga, si Randutan, hapon. Mara ko. Hindi na po makita, Sir, kay kaubo mo ko Sir. Balik na yun. Basta nag-agree na siya, nagbarap kasi sa arabas siyang putang dapat. Bakit? Bakit yung story? Ano na rin siya tapos, agay. Pag ito. Usa na gid. Kaya kining usa pa siya dire sa iya ng bodyguard, dari ga kasi ga pasalba bro. Ang siya iya ng bodyguard o. Nya kay naastos ng burta kuyaw. Hindi na kumukunin. Kung tao ako nakita, riyan katurag akong gitawag yung bodyguard. Sir Marton o ako, Dara, at ako yung bodyguard. Kaya ako kabati daw sa usa. Basta kay ang akong gikuan ng iyang bodyguard akong gitawag. Ang nadungog sa akong kauban dito, dito ko naman buto. Ang gikan dito kasi Ruben, ay dari ka nakabuto. Matapasok ka ba dito jud ang buto. Ito dapit. Kasi sila man dito. Tikit makita kay wa mo ka maguna jud nabay ko nang ang muna akong kung nga iyang bodyguard nga gitawag na ko kay Sir Martin Blaka. Kinaya uniform diri pa nga pulo yan. Pang office. Ako mga tao. Ako kakagdagan ba kay hapon alas 10 na magugog. Ikaw na magdagan mo ganina. Hindi ko pareho sa Martin. Pare. Share na ko tayo sa lakin. Sunod na motor. Ini lu saja. Biasa saja. Tika sana. Dito ko may tikas ba? Wala na. Karon ako diri lang. Alas 3. Kung leader ako diri din check ring mga. Parehan yun. Timing nga lagi may ano sa karon. Sakit dili mo pudri ko sa ako. Wala ko diri, ating ni Jaraman. Ang apo na dito sa tunga ng gwardiya. Yan hanhi ko diri, lugar ko yugar na ko sa bagay. Okay, abrihan akong git. Abri na ko. Abri ko sa lakyan. Hindi natin din po. Tawag na ko iyahang bodyguard. Kaya matong malakaw na. Muto nga na ibuto ko na dunggan. Pagbuto, muna na akong dunggan Sir Martin. Agay-agay. Paglayo na ko. Manuto siya ko na siya. Mato pasukot. Suga. Dato. Kaya sila man dito. Oo. Kamay ang gitsin mo ako sa nila sa tulog. Kamay ang gitsin. Pero dito sa sitwasyon. Bukan ang plano man. Ang natin. Wala ko kita sa parto sa kinako mi nakita. Kung nagsigilan lang ko. Salamat dito. Pati.
Action Mar. Thank you kayo, ha? Thank you. Mm. Action Mar, si Manong Guard, ano? Nag-aayo gid sila at hindi lang gid pag-mention ng ilang ngalan. Kaya ginarespeto, ginaton. Trabaho malan ng ila mo. Trabaho malan ng ila. So, muna Action Mar, ang na-interview na to niya, siya gito ang gaalalay sa kay Marton Kaina, ining biktima. So, ara siya nagatindog gid, mga tagtunga kami through ang distansya, Action Mar, kaya ginaalalayan niya na convoy ni siya halin sa sulod sang office mismo ni Marathon padulong diri sa gate kay magdulom-dulom diri, Action Mar, like mga unsay orasa gani gina-close ang gate nong maghapon na Close kami dito sa Guardian. Sa pinidire, primamen close lagi dire. Oh, nalagay taga dire pag office mo Action Mar, always naga-close na diri, ginabuksan lang kay mabisita. Kag isa pa duway gid man damo bisita may no kay nang COVID man no. Yung tera jud siya. Ang bukod sa ganina gadyo sa uban ako. Walo. Una man siya kinako. Sisin Marton dire. Last day ko kung duty. Ano tayo ha? Sige, Action Mar. Kaya mo to, no? May man siya ganit kabalo na oras kaabot na diri. Kay nakitila stress ng iya sining duty, no? So, amo na ang scenario based sa gwardiya nga nag-upod kay Sir Marton Kaina, Action Mar, no? So, ginkurundon ining area, may yellow line ina sinimatiniyon diri. Pero ang yellow line niya ini daw kapila naman ibalik-balikon din sa mga gwardiya man sa sulod lakat-lakat, Action Mar. Dira mismo gani lapit sa may dugo gid mismo, no? Depende na karon sa Soko, Action Mar, no? Ang ila paglantaw sa sining sitwasyon kay ang pagkordon diri gamay lagi kitama sa palibot lang gid diri sang salakay niya nga lapit, Action Mar, kag didto sa sulod-sulod nga area sining nasambit nga building, Action Mar. So far amo nang senaryo diri, ginahulaton ta ang Suko, mag-abot karon kag maka-interview kita sa iban pagid mga personalidad diri karon sa syudad sa San Carlos. Pero diri sa crime scene mismo, so far wala na diri sang nag-alalabot pabing pamilya sa Sinimatinion. And kuan na diri may kapulisan kay na may nag-alalabot di nga nagamululutor daw guro di magdabo sa pulo. May nag-alalabot diri kay na ato sila sa piyak gali naka-civilian ini sila, Action Mar. Way ta kabalo kon ano ni sila nga mga persona ang are diri kay na, no, nga nakita naton Action Mar, no. So tupad diri gini isang Emerald Arcade sa opisina ni Sir Marton amo ning DBP San Carlos, kilid lang gina di, Action Mar. Kilid lang gina di. Ang lululigwa lang ang sa piyak na porsyon kay wala gid to ya tawo ay man to building sa layo ng building sa ulunhan na gid, Action Mar, no. Ginhulat-hulat ni Action Bryson. Asa ba? Ginhulat gali isang gunman or taglothan to nga magdulom-dulom gini, no. Ay kun adlaw kitaon gid say damo tawo gilabay day, no. Yes, Action Mar, ginulat-ulat tikit more or less kay na mga 7 to 8 mga dira nga mga oras, Action Mar mo. So paggabi gali. Oo, dulong-dulong gid ini nga area. Damo kayo, Action, damo kayo suga di, may poste sa kilid dire. May poste dire sa nagkatama sa poste. Ang building gani ang arcade nga ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 siya. May pulo kasuga, Action Mar. Sanag di katama, Action Mar. Sanag sa building katapik ining suga, no. Sanag di siya. Galing kay inablang sa unhan to, may poste man to pero nagplaster ining alleged nga sniper ang suspect. So medyo madulom-duloman nga area, Action Mar, no. Kumbaga tuman ka planado gid ang ginhimo, Action Mar. Kumbaga ang survey na black na pilaguro ka bulan ang survey kung paano imuon ng ining crime, Action Mar, kay na nakakuha gid sila sang tsansa kagamo to ang pagluthang sining nasambit iyang
biktima. Kaysa tubang di sang arcade at may poste mo di action man mo. Galing kiti inablang way ka man gamain. Way ka man gamain sa sitwasyon, sinabi na kung ano man lang. So amo na ang senaryo action man, no? Kaysa atubang pag sinikod may mga building sa na-mention ko sa imo. Di na isa nagsanag pag sa mga building action man kay may labot may mga poste di nga mga sililigang suga. Ang mga building mga bluki-bluki na di may tagsa-tagsa may mga suga-suga man action man mo. Oo. Tapos may mga gwardiya man to sa pihat. Di mo nagaling, amo na, ang suspect, ginidiyahan niya kung paano mahimo ini nga crime, nga subong wala pa may itudlo ang aton sini, nga kapulisan action na mar, no? So, amo na, ang senaryo, no? Bantayan ang ibang pagid nga detalye, no? Sa action dyan, basi may dugang pagid nga mga kwan. Okay na. So, muna, action mar, ang senaryo di subong, linong katamang San Carlos plus dapat action mar nga ng curfew for all ages bla. Las 8 sa las 4 may curfew. So linong-linong di subong nga makita mo di subong pulis kagang iban dito ba si mga kakilala di sila ni Marton ang mga tao nila ang makita na ton dire. Sulong nga nagulagaw di subong sa tubang sa arcade ni nga lapit kita action mar no. So tapos sa action radio kanya kapulisan, no? So muna ang senaryo diri, balik kita sumara. Bantayan lang sa mga listeners ito sa Facebook ang mga updates regarding asini. Direkta diri sa siyudad sa San Carlos with Action John Diaz, Action Nixon Tao Mininawan, Action Brian Morden nag-report una sa balita na Action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Action Radio Philippine Standard Time, las 11:54 na. Aman ang presentation sa ato sa mga action unit reporters on assignments sa direkta mismo sa mga San Carlos City sa eksena sang krimen nga pagluthang action Brian Morden, action John Diaz with action Nixon Tahom. Ining pag-tiro patay ay gid makaluwas bisan isa lang kalupok kinapatayan isa man ang igo kay isa man lang kalupok na batian sang mga tao malapit sa lugar. May mga alas 8 ang takna mga kaaksyon. Subong hapon, ining pagtiro sa Santo Aid or sa Laligan gid ni First District Congressman Joel Ledesma, subong provincial consultant ni Governor Bong Lacson sa hospital operations. Marton Cui sa St. Vincent Barangay 1, San Carlos City. Di basta Lunes dara na sa San Carlos City sama sa Micon Martes diri sa provincial capital. Tutok buwasa investigation sang pulis, reaksyon kadto nano ang mahambal sa mga malapit nga opisyal sang gobyerno, malapit nga abiyan kag ni Governor Bong Lacson sa sadeng pagpatay sa isa sa mga provincial consultant niya. Kilalang kilala na personalidad. Sige, Action Night Patrol. Diri lang kita na magatakop pa temporaryo. Tutok lang diri sa Action Night Patrol Action na Radyo Bacolod. Kay boss aga pa sa palatuntunan ni Action na Fred Salanga. Newscast sa hotline BBB kag sa hapon nga mga palatuntunan. May update kini nga balita. Sa ngalan sa gayapon sa ato sa mga Action unit reporters sa News Center Action and Defensor. Ato sa mga katuwang diri sa Technical Control Action Oliver Pason with Action Elway Dutelius. Ako naman Action na Marlon Hinovaya sa mga nagpadala sa ilang sa diyang mensahe sa live stream. Buwas naman, pulo pasensya. Kaya lapaw-lapaw nagigita. Ako naman Action na Marlon Hinovaya nagabilin sa nga good night. Sweet dreams, una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Manila,